Lalaki nga wanted sa pagpangawat patay matapos kinpasuni nga nagbato sang ginserbihan sang warrant of arrest sa banwa sang Lambunaw, Iloilo. Si Roger Marsukal dito nakatutok. Dead on arrival sa ospital ang 26 anyos nga si Louie Vicente alias Lipid. Samtang nakapalagyo naman ang mag-live-in partner nga Sanday Joan Lego, 30 anyos, kag Maylin Araneta, 30 anyos. Ang tatlong ginserbihan sang warrant of arrest sa kaso nga robbery alauna kahapon sang hapon. Ginapasuni ang mga suspect nga notorious nga mga kawatan sa banwa sang Lambunaw. Suno sa kapulisan, nagpalupok si alias Lipid gamit ang homemade shotgun kag ginhabuyan pa sang granada ang mga kapulisan. Pila sa dugan, abaga kag paang gintunaan sang iya kamatayon. Gilayon naman niya nagresponder ang Explosive Ordnance Division agud niya makuha ang granada sang suspect. Maluwas sa kaso nga robbery, madamo pa sang pending cases ang tatlo. At large ang kopdanan sang suspect, upod ang iban nga wala ginhingadlan. Roger Marsukal dito. 1 Western Visayas.